Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, las 6:04. Ang oras ginadulong sa inyo lang Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi, syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes, Setyembre 1, tuig 2020. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod. Kag babatian pagi sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Event scheme sa pag-usas ng HQP sa Bacolod City, liwat nga ipatuman umpisa Setyembre 3. Kahadlok, isa sa rason sa manubo nga turnout sa nagpa-swab test sa syudad sang Bagu. Sa balita national, Pilipinas, sinipagkakason ang overseas deployment ban sa mga health workers sa palaabuton. Anay Kalawan, Laguna Mayor Antonio Sanchez ginadmit sa National Penitentiary Hospital matapos nagbatyag sang flu-like symptoms. Sa balita international, Wuhan, China, nagbukas na sa mga eskwelahan. Sa sports balita, Ingram sang Pelicans ginhingadlan nga most improved player sa NBA. At sa atong balita entertainment, Joshua Garcia nagalaom nga liwat mabalik ang maayong relasyon kay Gerald Anderson. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Mga ka-aksyon, madapos ang naglaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Ako na. go. Ako na. Sige. Sa mga ka-action natin nga nag-monitor sa subong sa aton nga mga Facebook Live, bayong gabi, syempre, pa dayon lang sa pag-monitor kagati ang inyo diri nga ipadalaman nga mga mensahe, greetings ninyo, ilawagod gid ina namo ni Action Dale. So, nagapanguna Action Dale si Action Eric. Action Eric, mayong gabi. Sa kay Ma'am Inday Blaza, good evening. Sa kay Rose Guevara, good evening Action Radio. Keep safe. O, ikaw man dira, Ma'am Rose. Kay Lito Dayap, mayong hapon man. Sa kay Olive, Ma'am Oliva Prado Gargaritano, good evening. Sa kay Sir Alex of Fuentes, halong always and be safe. Sa kay, sige, damo message ni Sir Alex of Fuentes. Nagalantaw siya, kag nagapamati siya. Meaning, nagalantaw ni Action Dale, Facebook Live, nagamonitor, pag naka-tune in sa radio or transistor radio niya dira nga available. So sige, madamong inyo salamat sa mga ka-action naton nga naga-monitor sa subong nga gabi. And syempre sa mga ka-action naton bala nga always nakatutok, continue lang sa pagpadalaman sa inyong nga mga mensahe kagati kung may ipamangkot kamo dara ara subong Action Dale, handa na siya magsabat sa inyo. Ang ano? Ilabi na kung may mga I know Action Dale kalabanan gisubong ginapamangkot ang about bala sa mga home quarantine and not ECQ kundi quarantine status nga ipatuman diri sa Bacolod. So di ko may pamangkot yung libre Si na Sir kay ara sa Xavier, Action Dale. monitor, Sa akong beloved migo. Sa akong beloved migo kay John Ray Tarasona. Kay JP. Okay. XJP. Sino si XJP man? Shout out sa mga taga Isabela kay Derrick Española Veloso. Alaman si Leo Talaban, good PM Sir Dale and Anna. Talaban Zamora Family, Barangay Manghanoy, La Castellana, Arangcana. Oy, kamusta ka mo dira sa mga taga Banwas ng La Castellana? Mayong gabi lang nila kay Mayor Maymay. Action Ann. And si Sir Fidel Togle Ortega from Silay City. Keep safe. Salamat, Gid. Kay Ma'am Lisa Joy Ilon Amoroso, good evening man. Ginahaya lang dira si Angelic Joy nga naga-live. Dira lantaw man sa JR Torres Subdivision. Always man yung nagapamati Action Dale sa kada program man sang Action Radio. So thank you so much. Continue lang sa pag-monitor kag pagpadala sa inyong mga greetings kung hindi maglaging-laging maglaging-laging kung hindi maghina ang aton ding connection babasahan ta ginatada ninyo nga mga message. So feel free lang kag Standby Danay. Standby ta Danay. Sige. Sa next naman Standby. Sa 12 Action Radio Philippines Standard Time kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Liwat nga igapatuman sa syudad sa Bacolod ang odd-even scheme sa pag-usasang home quarantine pasok ni HQP umpisa Setyembre 3 tubtob 15 karon nga tuiga. Ini matapos nga formal nga gin-issue ni Bacolod Mayor Bing Leonardia ang Executive Order No. 58 nga nag-establisar sang guidelines sang HQP system kagang border control. Nasaad sa Executive Order sang alkalde nga ang mga HQP nga nagatapos sa odd numbers o kon 1, 3, 5, 7 kag 9 ang makagwa lamang sa Lunes, Merkules kag Biyernes nga adlaw.
Ang mga HQP naman nga nagatapos sa even number nga 2, 4, 6 kag 8. Lakip man ang 0 ang pwede makagwa sa adlaw sang Martes, Huwebes kag Sabado. Suspendido naman ang pag-usa sang HQP sa adlaw sang Domingo. Nasaad sa executive order nga tanan nga persona nga nagatrabaho bisan nga nalakip pa sa vulnerable sector ang exempted sa strict home quarantine. Ang mga exempted sa HQP ang dapat nga magdala sang valid ID o kun employment ID o kun kopya sang business permit nga pwede ipakita sa otoridad. Igabalik man sang otoridad ang check-up points kag border control sa amo nga mga petsa. Natala na ay balik ang 35 ka mga inner and border checkpoints sa syudad sa Bacolod matapos liwat ginpaydalom sa General Community Quarantine ng syudad umpisa Setyembre 1 tubtob Setyembre 30. Sunod kay Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang spokesperson sa Bacolod City Police Office, 27 ang ipahamtang sa inner borders, kag 8 naman para sa outer borders. Iniagon nga masiguro nga mapatuman ang mando nga ginasaan sa Executive Order number 57 kag 58 ni Bacolod City Mayor Evilio Nardia. Kalayag pa ni Pico, 24 oras ang checkpoints nga pagabugusan sa 3 ka mga shifting sa mga personnel. Nagapasalamat naman si Pico sa mga force multipliers nga voluntaryo nga nagabantay kaya nagaupod sa kapulisan sa pagbantay sa checkpoints. Payag pa ni Pico, padayon man ang pagpanungdom sa kapulisan sa no-touch policy, paggamit sa face mask, face shield kay pagpatuman sa social distancing, agon manikawan nga madugangan pa ang mga magpositibo sa ilahanay. Ginpahayag ni Vice Mayor Alcida Familiaran nga mangin useless o kung wala sang pulos ang anuman nga quarantine status na ginapatuman sa syudad kung wala man sang disiplina ang mga residente. Ini kasunod gin balik sang National IETF ang Bacolod sa General Community Quarantine o kung GCQ umpisa subong adlaw tubtob Setyembre 30. Sunod sa Vice Alcalde, kinahanglan sa gihapon ang self-discipline para mabatuan ang COVID-19. Nagpabutyag man sang pagkadismaya ang Vice Alcalde sa bago nga pulisya sang gobyerno nasyonal nga mga OFWs nga may negative results sa Manila ang ipaydalom sa home quarantine sa pag-abot sa syudad. Ginalantaw ni Familiaran nga wala na sang kwarta ang gobyerno bangod sa pagpatuman sang sininga pulisya. Sunod pa sa Vice Alcalde, unfair ini para sa mga LSI o locally stranded individuals nga pag-abot sa syudad ginapaydalom sa quarantine tubtub nga magwang negative nga RT-PCR test. Kung action din, ang pinano pa nga quarantine status naton, kung ang tao, sige pa siya it useless na tanan. Kita mo na bako naman si... Dapat yan si Vice Mayor Alcida Familiaran. Kahadlok ang isa sa mga rason sa pila ka mga bagunhons kung nga nagpamalibad ang mga ini sa pagbakuha sang specimen swab sa COVID-19 mass testing sa tung Agosto 31. Inangin pahayag ni Bago City Mayor Nicolas Yulo sa resulta sang mass testing sa diin 318 lamang ka mga persona ang nakuhaan sang specimen. Sunod kay Yulo nga base sa pagpangusisa sang incident management team sa mga tao nga wala pa magpa-swab test, nahadlok ang mga inibangod base sila ang palayuan sa ilang mga kakilala samtang mayara naman ka nahadlok mismo sa ginagamit nga test kits. Apang ginklaro sa alkalde nga halos tanan nga mga symptomatic patients sa ila syudad ang nakuwaan man sa swab test. Dugang pa ni Yulo, kumbinsido naman siya sa kanamoon sa mga gin-swab test bangod umpisa sa gintukod ang contact tracing team sa ila syudad. Sa Agosto 3, nakaswab ang mga ini sa 1,200 ka mga persona. Ang syudad sa Bago ang isa lamang sa 5 ka mga pilot local government units sa mass testing. Sa dugang pang balita lokal, 4 kadlaw nga ipatuman ang Zoning Containment Strategy o ZCS sa City Government sang bago para sa disinfection, sanitation, decontamination kag extensive contact tracing measures agad mapungga ng pagdamos ng COVID-19 nga kaso. Ginpahayag ni Bago City Mayor Nicolas Yulo 5 ka mga empleyado sang City Health Office kag miyembro sang Incident Management Team ang nagpositibo sa COVID-19 kag subong ginapatigayon na ang contact tracing sa ilang mga direct contacts. Sa tion sang zoning containment, wala sang sinuman nga makasulod sa premises sang City Hall. Magluwas lamang sa otorisado nga mga tawo. Tanan nga opisyal, empleyado kag trabahante nga apektado sang disease transmission bilang probable kung suspects ang dapat man nga magpaydalom sa stricto nga home quarantine. Nag-umpisa ang ZCS subong nga daw Setyembre 1 kag magalawig tubtob Setyembre 4.
Padayon na pag-verify sa otoridad sa mga impormasyon ngayon na mabato na angot sa posible ginapanaguan sa duwa ka mga presong nakapalagyo sa tuong Agosto 31. Sunugan Negros Occidental District Jail Warden Chief Inspector Norberto Mesiano nagapahig angot na sila sa pamilya sa Nanday Jimmy Sablon nga may kaso nga frustrated murder kag Ramonito Ventura nga may kaso sa nga robbery kag illegal nga pagpuput sa armas luthang. Dugang pa ni Mesiano, padayon man ang ila investigasyon kung paano nakapalagyo ang duha bagod ginaligar isa lang kasansalon asa nga kada selda ang ginaligar ginlagari sa mga ini. Palayag pa ni Mesiano sa piyak nga nagalain-lain ang ginhamtangan nila nga selda pareho nga oras sila nagagawa sa compound sang BJMP kag nagtakla sa perimeter fence gamit ang ginsugpon-sugpon nga mga tela. Sa madumduman, nagtanyag sa 10,000 pesos nga padya ang NODJ sa kung sinuman nga makatudlo sa mga nakapalagyo. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 18 Action Radio Philippines Standard Time para sa complete management sa inyong liver detox sa Mag DTX sa 500 kapsula. Age or Tension, diabetes, may kudirang nga dugo nga nagadulot sa nagkalain-lain yung mga sakit, ari ang solusyon. tamang sini. Doc, pa-check up. Number And we are back actionaan sa aton sining pag-greetings patamyaw via online or sa ating Facebook Live. Present na no, sa nakatune in na via Facebook Live si Miss Heaven and si James Navisaga. Hello, good PM. Pa-shout out kagali sa Navisaga family, sa Esteban ka bakita actionaan sa Mibagos City. Especially kay Frank, small boy Navisaga. Oy, basi iya pa rin. Get well soon kang sa iya misis nga si Fanny Navisaga. Sige, mayong hapon. Kamusta lang kami nila kay Sir Frank Navisaga. Sa kay Neni Patino Action Dale, dumali pa. Action boy pa ko. Nag-mix na nga ako. Niya panglawag si Action Dale. Pasensya. Action Dale na nagapamangkot siya. Action Radio, ang Bacolod GCQ, ang province, GCQ man. Modified GCQ action an. So, meron sang difference sa quarantine status sang province kag Bacolod City. Initanan ang recommendation sang National IATF na ginaprobahan sang aton sining Presidente action an. Sige, sa kay Fidel Togle Arteaga, good evening man. Sa kay Connie Abelio Mata, mayong gabi. Sa kay Miss Heaven, sa liwat mayong gabi. Nani Patino, Action Dale pang artista look mo ha. Sana all. Kala ko man yung ginalikawan niya yung magbasa. Skip. Kaya kagaling mo rin nakabutang. Hindi, gusto niya nga ako kitang mabasa. Sana all. Sana all. Suliton ka? Sana all may naka-appreciate. Pati ka Dapat na pa thank you ka.
Thank you. Araman si Ma'am Connie Abelio Mata. Good evening. Ma'am Ann siguro, no? Basta, mayroong gabi Kung may mga pamangkot pa kamo, comment down lang yung siling mga inquiry kay Ara si Action Ann para magbulig si sa Action Dale inyo. handa magbulig para sa inyo. Ilabi na gid kung kumangkot nyo about sa quarantine status kag kung ano ang gamit sa HQP o kon home quarantine pass. Handa na siya magsabat sa inyo. Kag i-like nyo man and i-follow ang iya nga Dale Explains. Kay dira gina-plastaryo na datanan kung ano ang mga specific syempre nga ginapamangkot sa mga sa public, ilabi na diri sa Bacolod City. Ito ang Bacolod, medyo komplikado sa karon ang pila man niya ka mga ginapatuman nga mga restrictions, kumbaga may angot sa etikang naton for COVID-19. So Standby! Balik kita dugay-dugay. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Lasay sa 24 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang balita nasyonal. Hindi pag-ilift o kon hindi pagkakason sang gobyerno sang Pilipinas sang overseas deployment ban para sa mga healthcare workers sa palabuton bangon sa COVID-19 pandemic. Sa televised briefing subong adlaw, ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque, magapabilin ang deployment ban apisar nga ginapamatukan ini ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. Una ginpahayag ni Locsin nga ang pagpugong sa mga doctors, nurses, giban pa nga medical professionals nga magtrabaho sa luwasang pungsod ang makabi nga unconstitutional. Suno kay Roque, ilan na istoryahan sa National IETF ang ini nga issue kag nagpabor man sila sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte angot sa sining nga issue magluwas lamang sa opinyon ni Locsin. Tinalikdan nga si Mana na nawagan si Roque sa mga health workers nga magkuha una sang experience sa pungsod pagi sa pag-apply sa COVID-19 Emergency Hiring Program sang gobyerno. Klaro sa Malacanang ang NBI wala na nakip sa plano nga pagbalasa nga ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte. So kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang pagbalasa ay patuman lamang sa Customs kag PhilHealth base man sa ginpahayag ni Senator Bongo. Ginmando sa Presidente ang pagbalasa sa mga government personnel matapos madismaya sa padayon nga drug smuggling sa mga puerto sa pungsod nga ginamonitor sa Bureau of Customs kag korupsyon naman sa PhilHealth. Sa dugang pang balita national, ginkompirmar sang Bureau of Customs kung BOC nga gin-admit sa hospital sa National Penitentiary si Anay Calawan Laguna Mayor Antonio Sanchez matapos nga nagbatsyag sang flu-like symptoms. Sunod kay Bucor spokesman Gabriel Chaklag, si Sanchez ang ginbalik sa New Bilibid Prison Hospital matapos nga wala ginbaton sang ospital ng Muntinlupa bangod sa kakulang sang lugar para sa probable COVID-19 patient. Sunod kay Chaklag, si Sanchez ang nagbatsyag sang kabudlay sa paginhawa kay iban pa nga sintomas ng COVID-19. Sa nibaluan na ginpamatbatan si Sanchez sa kaso nga paghimulos kag pagpatay sa 1993 sa college student nga si Eileen Sarmenta kag pagpatay naman sa abyan sini nga si Alan Gomez. Nag-apilar sa publiko ang bagong pamuno sang PhilHealth nga tagan siya sang tsansa nga magapangalagad kasunod sang pag-ako sini nga wala siya sang ihibalo sa operasyon sang ahensya. So kay PhilHealth President kag CEO Dante Gueran, nahadlok ini bangod wala siya sang ideya sa operasyon sang PhilHealth kag wala man sang ihibalo sa public health. Gimbutan ni Presidente Rodrigo Duterte sa Gueran sa posisyon sang Lunes nga isa ka anay hepe sang NBI kasunod sa mga kontrobersiya sang korupsyon sa PhilHealth. Plano ni Gueran nga isa ka CPA lawyer nga magapangayo sang abiso ang iya ginbuslan nga si Ricardo Morales nga nagresign bangod sa iya nga masakit. Si Gueran ang magatukod man sang kaugalingon nga management committee para tutukan ang operasyon sang ahensya.
Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 27 Action Radio Philippine Standard Time. Detalye sang balita international sports ag entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini. Good morning! Nag-coffee ka na ba? Try mo to. Life Extension Coffee Mix with Vitamin D3. The first ever ready-to-drink coffee with Vitamin D3, reishi mushroom, and mangosteen fruit extract. Astig sa sarap! Life Extension Coffee Mix with Vitamin D3. Kapeng pangkalusugan para sa'yo, kaibigan. Life Extension Coffee Mix with Vitamin D3. Life Extension Coffee Mix with Vitamin D3. Mabibili sa butika. A public service announcement from Safeguard. Hand washing. Action on. Yes, Action Dale. May pamangkot kita sa buong Action Dale. Halin ni kay Carmelo Garingo. Good evening. Ano ako no ang kinalain sa MGCQ or Modified General Community Quarantine kag sang General Community Quarantine lamang Action Dale. Go! Action on sa Pilipinas, mayroon kita diri sang apat ka quarantine status. Una, ang ECQ, hamon siyang pinaka-stricto. Action on ikadua, ang modified ECQ, medyo doon naghahapaw-hapaw ini siya. Ikatatlo, ang GCQ, kag ikaapat, amon siyang modified GCQ. Ang modified GCQ, ti amon siyang kaka-experience naton diri sa Negros Occidental, mga cities kag municipalities action ana. Nga daw halos wala sang restriction sa movement sang tao magluwas sa mga minimum health standard. Sa GCQ action an, mayara sang mga policy nga gina-implement ang LGU. Kay diri abi sa Bacolod action an, lain din senaryo ta since mayara si Mayor Bing sang emergency authority. So mayara siyang power nga mag-implement sang additional nga mga health protocol. Unlike sa una, kasi sa una naka-GCQ kita pero wala yasang HQP nga ginatawag. Pero hindi ka magtingala kung nga may HQP kita. Bangod, as explained sa mga city officials, may power si Mayor Bing nga mag-implement sang new measures, health protocol. Kay base man ini sa pangabay sa mga doktora kung mahimo ma-regulate or malimit ang hulag sa mga tao aksyonan. Yes. So, amo na, hope nakabulig ina sa imo, sir, kung ano ang kinalain sa MGCQ kag sang GCQ. Oho. Kung ECQ action niya damo sa mga businesses daw halos tanan ng mga negosyo, hindi pwede. No? Amo na siyang ginapangayo supposedly sa mga healthcare workers naton, mga doktor, o galing ti mayaraman sang sentimento ang business sector nga mapektuhan ang aton sininga economy actionan. Kay kung ECQ, may mga food packs ka dapat nga ipanagtag, no? Ang LGU dapat may hatag man nga support or food assistance subong GCQ kita and hopefully mahagan-hagan nato ang COVID-19 cases para hindi kita mag-upgrade pagid ang aton status. Kumbaga sa panawagan gani ni Vice Mayor familyaran, disiplina sa kaugalingon Action Dale. So sige balik kita danay sa aton mga ka-action nga padala sa ilang mga mensahe sa kay Christine Siloso nga naga-monitor sa Miranda, I think Pontevedra ini siya Action Dale. Sa kay Ronnie Jimeno, ginatamyaw niya lang si Nanay Gamay niya kag Tatay Hotel sa Taloca, Bago City. Sa halin sa kay Anel, Toto Anel sa Wellington, New Zealand, Bongga. Sa kay Maria Teresa Kapati, happy watching po. Greetings from Singapore. Thank you so much, good ma'am. Aling New Zealand action na-greet mo na si Sir Ronnie Jimeno. Yes, okay. Good evening, sir. And padayon lang pag-comment sa aton sining Facebook Live. And share nyo man kung may mga live Action Radio Bacolod ng mga public affairs program. Gina-appreciate naman mga ka-aksyon na ang inyong sining pagsuporta sa pag-upod sa amon, hindi lang sa kahanginan, kundi pagiman sa digital world, na? So, salamat gid sa padayon nga nag-monitor silang sining tag sa mga panimalay. Kag diri man sa Facebook live kabay pa nga mangin safe kamo kaupod ang inyong sining mga family members kag loved ones mga ka-aksyon. Stand by.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuon. Chante sa Wuhan, China matapos nga ang syudad nagbukas na sa mga bulutuan kay kindergarten sa unang kagayunan sa sulod sa 7 ka bulan. Makitaan sa litrato sang state media nga linibo ka mga estudyante nga nagasuksok sang face mask samtang nagapatigayon sang flag ceremony sa tanan nga pampubliko nga eskwelahan sa piyak sang pandam nga likawan ang mass gatherings. Ginapakita sa figures nga ang Wuhan ang nagka-record sang 80% sa masobra 4,600 ka mga COVID-19 related death. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports, balita, ginhingadlan si New Orleans Pelicans forward player Brandon Ingram bilang NBA's Most Improved Player. Ginluto sang 22 anyos nga atleta si Miami Heat center Bam Adebayo nga yara sa ikaduwa nga pwesto para sa mga award. Si Ingram ang nakakuha sang 326 points sa botohay sang panel sa mga NBA journalista. Si Ingram ang may career high nga 23.9 points, 6.1 rebounds kag 4.2 assists sa kada hampang. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa atong balita entertainment, nagalaw mga aktor nga si Joshua Garcia nga liwat mabalik ang maayo nila nga relasyon ni Gerald Anderson. So kay Joshua, na-realize niya sa atong lockdown nga tama kabudlay nga may awkwardness sa tunga nila ni Gerald kasunod nga isa lamang sila ka industriya. Ginako man ni Joshua nga nag-communicate na siya kay Gerald apang wala pa inisang reply. Dugang pa ni Joshua, wala siya sang issue kay Gerald nga iya man ginakonsiderar bilang magulang ilabi na nga pareho sila sang handler. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 35 Action Radio Philippines Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Setyembre 1 tuig 2020. Saluwat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defensor. Kag Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod,